Liwat na sa karon sa Duha ang napatay bangod sa dengue diri sa may Iloilo City santo sa report sang City Health Office. Suno kay Dr. John Regine Asensino Hortelena nga ikaduha nga kaso ang gikan sa barangay South Fonidor Molo nga isa ka apat nga tuig nga bata nga lalaki. Base naman sa pinakauli nga report sang City Health Office, naglabot na sa 506 ang kaso sang dengue subong nga tuig kun diin 31 ang bagong nga kaso as of August 7 kag pul naman ka barangay ang mayara sang clustering of cases. Liwat naman nga nagpahanumdom ang City Health Office sa publiko kag sa mga kabarangayan diri sa may Iloilo City nga mabasugon ang ila kampanya cleanup drive kag ang 4S strategy batok dengue. Report na gikan syudad sa Iloilo. Inis ka K5, Jenny Kauydon para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.